Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:50. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapaki-pakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Huwebes. Ika-30 na sa bulan sang Enero tuig 2020. Isa na lang kaadlaw nagahinangat ng bulan sang Pebrero.
Liwat kita nga magainop danay sa sulod sang isa ka oras kag 15 minutos diri sa aton sining pagpangalagad. Tubtob kita sa tagna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon radio reporters. Handa na sa pag-file sa ilan na tipon nga mga balita. Kalakip man ang ato sining news center upod kay Aksyon Dorel Cabato mabatian dugay-dugay sa mga balita nasyonal. Plus ang atong sining mga local and national issues, dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga atong sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kabaranggayan kag kapurukan. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Kalakip man ang aton sining bugos nga probinsya sang Negros Occidental kag sa kaiping nga probinsyang Negros Oriental. Aga pa kay nato may tinumba naman nga taga Silay sa Bayawan City, Negros Oriental. Ato tong taga Silay ya. Di isa ka babayi ining ginluthang kaina sang riding in tandem suspects sa Bayawan City. Aga pa kay na pasado las 7 tumba na ining taga Lantad, Silay City. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa bugos nga Region 6? Sa mga kaaksyon ta dira nga mga drivers sang taxi, sa mga officers and men sang Operation Tulong Task Group, handang-handa na sa pagpangalagad sa inyo sa sining auto. Kag sa tanan man nga mga inoras, ara lang sila nagalibot diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa Kaanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon no Radio Philippine Standard Time, las 11:55 ang aton oras, 11:55 na. Digirigma na. Pero anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkopod ta si Aksyon Marlon Hinubia. Ini may kang tanan sa palayag ni Provincial Administrator Refrando Diaz, ginmanduan ni Governor Lacson nga makigsapol sa joint ventures partner angot sa manubong nga ginaganar sang cybercrime. O kon cyber center, daw marekta pa ta. Cyber center mga kaaksyon, no? Sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Dale Salazar. Ini may kangtanan sa 7 sa 19 ka mga tag-iya sang balay nga gindimulis sa Barangay 10 nag-apply sa Beach A para makakuha sang relocation house. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, Regional Office ang Crime Laboratory magatukod sang Satellite Office sa siyudad sa Bacolod. Bacolod kag Negros Occidental may kaugalingon ng Soko Team. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, sa nukpong balita, Police Corporal Pacificar floating kag disarm status. Matapos nga gin-aresto ini kahapon, bangod sang frustrated homicide nga kaso nga ginpangatubang sila. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Artay Hopon sa special assignments, mass mobilization sa talatapan sang Basiwa, ginpatigayon sang grupo sang Amlig Tubig sining nga aga. Samtang sa balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, nagalaptang verification material sa syudad sang Kabangkalan, batok sa mga progresibo o kon progressive party list, pangguba sang militar. Samtang sa ato naman nagapangunang nga mga balita out of town sa siyudad sang La Carlota, igabalita ni Aksyon Percival Villamor.
78 ka mga motorsiklo na konfiskar sa La Carlota City Police. Umpisa Disyembre 2019, tubtob Enero noong 2020. Mga motor ni nga wala sang papilis. Ay labi ng mga magahod nga mga tambutso ay pwerte. Samtang sa balita naman sa Dakban Luasang Sagay, igabalita ni Aksyon Tomon 40, preso sa Sagay BGMP nakapalagyo 25,000 pesos nga padya sa makatudloho sa whereabouts sining nakapalagyo nga binilanggo. Samtang sa balita naman sa Cadiz City, igabalita ni Aksyon Roger Gotib Wingban nga trucking kargado sang 510 ka sako sang feeds aksidente nga natumba sa National Highway. Sa balita naman sa National, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato kalakip na sa balita international. Kadamoon sa mga napatay sa China bangod sa coronavirus nagdangat na sa 170. Kadadlaw gasaka nga gasaka no? Gadamo ang coronavirus victim mga kaaksyon. Kaga mga residente nga pilit magkabalik sa danger zone sa palibot sang Taal, ginpahalin sang Philippine Coast Guard. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 12 imponto ng aton oras mga kaaksyon diri sa aton sining pagpangalagad. Daligid lang kay nagakuan siya, nagapilit siya. Nasa tamang serbisyo. Sige, mga kaaksyon sa aton sining mga kaaksyon nga naga-monitor sa pagpangalagad sang inyo sining palatuntunan, mga detalye pagkarunan talang ini sa aton sining pagpangalagad. Mahinang kalaban, but before sina diri kita sa resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o konistier sa sining adlaw sang Huwebes, January 30, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 9 kag 2 liwat 9 and 2. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon, balita, banat, bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Bulig.
Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports First Portion. Aksyon Reports Second Portion. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat. Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:08 na nga oras, 12:08 na, kada siglang ba? Sang orasan ta para sa complete nga management sang inyo liver detox. Digid magkalipat mag-DTX kita kada adlaw. Kayang DTX 500 capsule, ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton dugo kagatay. Iniman ang may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants.
pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule na kamo. Mabakal sa masuki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar. Kag sarang man mabakal ina online kag pag-deliver sa inyong apuluyan pinagi sa www.aksyon o kung www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Ginabi-abi ta nga ito sila nga mga ka-aksyon via Facebook live sa aksyon no Radyo Bacolod sa mga regatutok na live pagi sa aton sila nga Facebook. Tutok lang kamudra kag padala lang mensahe karon dugay-dugay ang inyo sini nga mga mensahe dalon tay na sa aton sini nga pagpangalaga. Kadtuan ta ng balita gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod. On standby na si Aksyon Dorel Cabato. Inimay kang tanan sa kadamon sa manapatay sa China. Bangod sang coronavirus, nagdangat na sa 170. Kag maki-update na sa Taal Volcano. Mga residente itong apilit magbalik sa danger zone sa palibot sang Taal. Ginpahalin sang Philippine Coast Guard. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kauntan sining balita upod gikan sa kay Aksyon Dorel Cabato sa News Center. Aksyon Dorel, mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton man nga tagpalamati update na kag balita nagikan diri sa News Center sa Action Radio Bacolod. Kay once karon update kita diri sa novel coronavirus o kun nCoV nga lapta sa karon sa bilog nga kalibutan, nagsaka na sa 170 o kun 170 ang kadamuon sa managkalamatay bangod sa sining novel coronavirus o kun 2019 nCoV sa mainland China. Masobra 7,000 naman sa karon ang kumpirmado nga apektado sang sining nga balatian dito sa China. Sa among nga kadamuon 162 o kun 162 ang manapatay sa Hubei Province, ang among epicenter sang nCoV sa diin, ginkumpirma maini sang Hubei's Provincial Health Authority. Ang case count sang coronavirus ang nagsaka sang 1,032 kag nagsaka man sang 37 ang nagkalamatay kumpara sa kadamuon sini sang nagligad nga adlaw nga record nga masobra pa lang sa 130. Sa karon Action Rex naglabot na sa 170 kag padayon sa gihapon nga ang pagmonitor sang World Health Organization. Hindi naman magnubo sa 20 ka mga pungsod sa bilog nga kalibutan ang may kaso na sining 2019 novel coronavirus. Samtang update naman sa Pila na to, Aksyon Dorel? 170 ang nagkalamatay. Kada adlaw ga saka ning mga napatay ni? Yes, Action Desk. Kay kagapon gani sa madumduman ko. Pila to, 130? 36 kagapon pag-report ko. Grabe. Sa sulod sa 24 oras, naglabot na sa 170? Yes, Action Desk. So, amo na balantayan gid Action Desk duga. Pero ang bagay ni Presidente Rodrigo Duterte, Action Rex, ang pagban sang biyahe padulong sa China, kag China to Philippines, hindi pa man kuno kinahanglan. Hindi pa gid man. Kay diri sa aton do, may nag-abot nga from China, pero ginpaydalom sa quarantine, sa checking gilayon, kag nanginegatibo man Action Rex. Yes, Action Rex. Atong unang na-report, wala to ya. Yes, kag ang napatay man to sa San Lazaro Hospital Action Rex, bangod man to sa pneumonia. Kay ginuna ano man siya maging paindalo man siya sa observation, bangod may nakita siya nga symptoms sining coronavirus, pero sa uli napatay siya pero bangod sa pneumonia. Update naman sa sining Bulkan Taal, gin-evacuate sang Philippine Coast Guard ang mga residente dito nga nadiskubrihan nga nagbalik sa mga lugar nga ginapasira sang gobyerno bangod sa katalagman nga ituga sa ila kabuhi. Ini kasunod sang ginpatigan nga inspeksyon ni Commodore Artemio Abu, PCG Task Force Taal, sa mga buoy marker nga ginbutang sa 7-kilometer radius danger zone sa Taal Lake.
Sa mga inspeksyon, nakitaan ni Abu ang mga residente nga nakasulod sa isla sa piyaksang deklarasyon nga total lockdown. Tingin istorya ni Abu ang mga residente angot sa katalagman niya posible ituga sa ila kung sa padayon nila nga pagtinar didto kag giningganyo man sila nga magbiya kag magsunod lang sa mga safety measures labi pa nga nagapabilin sa gihapon tubtob sa karon sa alert level 3 ang seismic activity sang Taal Volcano. Anong update sa kay Kobe Bryant, Aksyon Doors? Si Kobe Bryant, actioners, nakita na to kagapon ang iyang na-confirm na sa motoridad, yes. Ang iyang lawas nga nakitaan sa pag-crash sa helicopter. Pero wala pa natalana kung saan ang iyang lubong. Ang lawas ng bata niya, nakita Yes, na to? nakita na tanan, Action Rex. Accounted ng 8? Siyam? Yes, siyam sila tanan. Lakip na tong mag-parents, itong upod pa Feel sa iya aman bata. to guling isa to? May isa to ka coach, Action Rex. Bayi? Yes, Action Rex. Okay. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dora Kabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:15 na nga oras, 12:50 na kada siglang sang oras na ba? Alandahon ta gilayon mga report sa aton sining nga mga action reporters samtang regapanyaga kamo mangin kapares sang inyo sining nga pagpanyaga ang aton sining nga balitaan diri sa Aksyon BBB. Unahon tang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office si Aksyon Brian Morden. Ini may kangtanan sa palayag ni Colonel o kun status ni Police Colonel Pacificar floating kag disarmed status siya subong. Matapos nga gindakop ini siya sang Pontevedra PNP kag tinagapangatubang sang kaso frustrated murder kon frustrated homicide ang ginapangatubang sini matapos nga nakaluthang ni sang isa ka sibilyan nakaligad nga bulan sang Agosto 2019 dito sa Banwa sang Pontevedra. Yari ang kauna sa report ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Action Rex nagpa-relax subong sa holding center sa Negros Occidental Police Provincial Office si Police Corporal Romnick Ace Pacificar. Amo ni siyang police nga nakaluthang nagligad nga Agosto 20, 2019 sang tatlo tanan nga mga persona. Action Rex o nangagin luthang niya sa tunga time amo si Jenny Marbaya nagluntad ini sa isa ka lugar dira sa Banwa sang Hinigaran kag pagtapos siya luthang ka Marbaya nagsakay ini siya sa iya sining nga motorsiklo kag nagtuyo magpalagyo o galing sang nagapadalagan siya sa motorsiklo niya paglabot na sa may isa ka lugar sa Pontevedra amo ning MH Del Pilar na aksidente ini siya kag may duha ka lalaki diri nga tuyo magbulig kuno tani sa iya ginpangluthang man ini nga si Aldwin Provido kag si Billy Mindanao. So resulta tatlo tanan ang nagkalapilasan sining nasambit iyang insidente. So kuan man siya nagsungka ini siya pero tinakagwa basta nga nagligad nga adlaw nagwa ang iya sining warrant of arrest sa kasong frustrated homicide. But according iya sa kaya Police Colonel Romeo Baleros, gilayon ini siya nga nag-bill out ang sining balayran sa piyansa 72,000 pesos. So hana pa lang i-serve ining ining warrant of arrest gin piyansahan niya na ini Action Rex. Rason nga sa srimat niyon floating status ini siya disarmed kag pending sa pag-imbestigar kaso kriminal. Of course sa pagpangluthang niya kag ang administratibo naman niya nga ara karon ang kaso sa Provincial Internal Affairs kon Service kon Pias no nga nag-investigate sining nasambit niya nga kaso sa sining nga mga tinion. Ari si Baleros angot sini. Dito sa sa posting center, posting office. Yung mga
Yung mga cases na sir na kinakaharap niya ngayon sir, mga ano yun sir? Yung criminal case sa court yun. Yung admin case is being investigated by Provincial Internal Affairs Service. So while ongoing investigation, floating status siya, but every day sir, nagre-report siya dapat? Yes, dapat mag-report. Disarms sir ngayon? Yung kanyang issued firearms was confiscated. Okay, sige. Sir, anong yung advice po sa ibang pulis, katulad sa nangyari niya, although na yun, meron naman siyang depensa doon na depensa niya rin doon sa self niya, pero anong advice mo sa ibang pulis, sir? Ay advice natin ay make sure that if you are going to use force, excessive force or firearms, see to it that your life is really in danger, and see to it that the person you are trying to subdue is really a criminal. So in this case, although this allegation is subject for contest, yes, in proper court. So we have to always consider the safety of innocent civilian, and we have also to respect the rights of a person. Aksyon next sa barangay palayag ni Baleros angot sining nasabitihan nga ginapangatubang nga kaso karon ni Pacificar. Amo ang balita gikan sa Nokpo, Aksyon Brian mo din nag-report una sa balita na sa Aksyon. Ano tong sa Calatrava to, Aksyon Brian? Ang si naistoryanay kami ni Superintendent DCR. Hindi man to siya to nagambalak so next kwan na hindi to aswang ko no. Hindi to aswang. May balatian sa Tagipusoon. Ang bata. Kag gin-correct naman to nga hindi to yung Aksyon Radio nagkanto dito Aksyon Rex. Sabi ko kung Aksyon Radio. Hindi. Ang Aksyon Radio, serya, kung anong balita, gina-follow up na mo? Antes ginasangal? Gin-investigate man to nila Aksyon Rex. Nag-investigate gid man to lagli sa area? Nagsaka to sila sa lugar. Sino ganitong chief of police? Sir DCR. Si DCR? Oo. So, wag ikadto to ang lugar. Ang Iloy nag-ako man nga may buho, galing niya siring Tagipusoon sang bata. Song Iloy mismo, wala gali iya, naghambal nga hindi iya aswang ang kinamatyan. Kung pamatian tang statement ni DCR kaya mo na Action Rex. Kag sa statement sang Iloy sa halin sa Iloy. Paging kadtuan nila to kiti para mabalaan nila kung ano kamatod ang report para mag-aware man sila kung may aswang. Kung may aswang o kung why. Sa dito hindi man ko katulong sa lugar. Kalatrava man to ko, no? Kaya nag-base man lang ta sa police. Amo sila, nagtulo pa mangkot lang ta kung may aswang to gilagaw sa Kalatrava. Way man ko galing nagambal ang pulis nga wala sang aswang kundi ang ginkamatyan siling sang Iloy nga daw may buhong kurason mo to? May buhong kurason nga suffer na to na bata gali Action Rex. So amo tong pagduda nila nga patay ang bata. Sige. Way aswang sa Kalatrava ni DCR Action Rex. Ang balita gikan sa Nokpo Aksyon Brian mo din nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Brian Morden, kadtuantang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa 7 sa 19 ka mga tag-iya sang balay nga ginpangwasak, ginpangdimuli sa Barangay Jess nag-apply na sa BHAO sa Bacolod Housing Authority para makakuha sang relocation house. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale? Daligid lang kay si Aksyon Dale. Hibaloon ta siya na din sa maging linya.
O sa piyak sa nga linya, we have Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Yes, Aksyon Rex. Ang Martes nga adlaw, January 28, may 19 ka mga balay ang gin-demolish sang City Legal Office Enforcement Team Aksyon Rex. Kagupod man dito sa sining nga operation ang Bacolod Housing Authority at sila pa ka mga natungdan nga hensya sang gobyerno Aksyon Rex. Ang explanation dire kung nga gin-demolish sila, bangod ining mga 19 ka mga balay na hamtang sa pampubliko nga dalan Aksyon Rex upon public roads nga ginadilian under mass memorandum sang DILG. Ang specific nga lugar dira sa may Purok Dughan, Barangay 10, Syudad sang Bacolod Aksyon Rex. Sa bahin ni Ma'am Maria Victoria Pareñas, ang pamulo sa Bacolod Housing Authority. Out of 19 ka mga balay nga ginpangguba, may 7 Aksyon Rex ka mga tagiya sining mga balay ang nag-apply para makakuha sang relocation house dito sa may Progreso Village, Barangay Vista Alegre, Syudad sang Bacolod. Sa 7 sining Aksyon Rex, may 3 na ka mga tagiya, no, ka mga balay ang nahatagan sang award or na-awardan ng isang lote. Ining 4 naman nagapabilin sa gihapon nga pending ang ila sining documents sa BHA office. Samtang ang iban nag-decide nga hindi na sila kuno mag-apply according kay BHA head Pareñas Aksyon Rex. So sunod diri kay Ma'am Pareñas, damo pa sang available nga space dito sa may Progreso Village relocation site. Nga sunod tiyati ang syudad mera pa sang plano nga development angot man sa 350 million pesos nga improvement sang relocation house nga kabahin sang 1.7 billion nga loan sa Development Bank of the Philippines Aksyon Rex sang Bacolod City. Aring tingog ni BHA head Maria Victoria Pareñas. 19 ang aton nga houses giditong gidemolish. Bali mama na ma'am, squatter sila or danger zone ang ilang situation? Ara sila sa roads. Roads. So public road ma'am. Oo. So bali ma'am, nag-apply ni sila ma'am sa BHA isang relocation or ano ning assistance ng city? Na-awardan na tong iban nga naka-qualify kag naka-submit sang ilang documents. Okay. Mga out of 19 pila ma'am ang naka-qualify? Ang na-awardan na mo 3 pa lang. Ang iban wala nag-apply. Oo. So pilang pending ma'am sa inyong office ma'am? 4 lang gid ang nag-apply. 4. So ang the rest ma'am, meaning hindi sila interesado for Hindi relocation? Sila. Oo. Other barangays ma'am? Oo, may ara kita next week na schedule. May ara ta ma'am specific barangay if when ang next nato nga katuan? So ang next na mga kalatuan ang 12 bala. Aside from barangay 12 ma'am? May takuling pagid. So Aksyon Rex, sunod rin kay Ma'am Pareñas kagang City Legal Office Enforcement Team, damo pa sila sa mga kabrangayan nga pagpadulungan subong at 2020 since damo pagid sa mga illegal structures ang kinahanglan nga pangkakason para gidamang makakomply sa memorandum nga ginpapanaog sang DILG. Balita gikan sa Bacolod City Government Center, ang kaaksyon nyo Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale, kadtuan tang balita ni Aksyon Brian Morden sa Special Assignments. Mas mobilization sa talatapan sang Basiwa, ginpatigayon sang grupong Amlig Tubig Siningaga. Yaring kaudan sang report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Kadungan Aksyon Rex ang ginapatigayon karon nga meeting sang Basiwa Board of Director nag-lunsarman sang isa ka mass mobilization ang grupo nga ginapamunuan diri sang Amlig Tubig dira sa tubang mismo sa Bacolod City Water District. Agod padayon nga singgitan kag i-demand nila nga dapat hindi na pagsigihon kag padayonon ang proseso sa tuyo Aksyon Rex nga magsulod sa ginatawag naton nga joint venture project nga ang ginalantaw diri sa pagpati sang grupo ng Amlig Tubig magapaulit sa ginatawag na mobilization o kung na privatization. Sunod diri kay Pet Pico, isa ini sang mga convenor representing the Iglesia Filipina Independiente kag Comadam Dumante former party list representative ni si Dalom sang Diwa party list. Gani. Sila nga pertini ang
epekto kay kabudlay niya doon sila pamati sa mga konsumidor. Nagaduroy lang sila daw inang pitaw lang kasi gilang sila niya. Why nagaulikid sa panawagan kag demand sa mga consumers di why sila mahimo o ginampisahan na nila silang mobilization activity pero why pa sila hibalaw kung ano pang masunod nga tika nga imoon sang grupo sa ngamlig tubig kung hindi gihapon pagsapakon sang Basiwa Board of Director kag management ang ila nga mga demanda. Di bali ano na sila programa sa tubang sang Basiwa? Amo manggapon pulo programa lang ikag pagtipon na. Kay bisan ang kuan gani ang meeting sang board hindi nila ma-confirm kung tuod nga naga-meeting sa dotro kay why gid action rex sa communication or formal nga pagbaton na bisila or pag istorya ikan sa mga miyembro sang junta direktiba yari si Mr. Pete Pico. Subang naga-mobilization, mas mobilization, according to the Basiwa, ongoing ang negotiation nila. Subang nag-meeting ang board, base kung ang unang decision nila na endorse nila na ang joint venture agreement namon, kung tani mag-concern sila nga on our part sa consumers, I think this is more of a disadvantage rather than bintaha sa aton. Kaya kung isipon mo, per COA report, wala man nagapamirdi ang Basiwa, dako man iya asset. They are capable of managing the operations of Basiwa. Na hindi na kinahanglan nga magkontrata pati sa mga private sector kung negosyante ng mga pribado. Kaya we know for a fact natin kung naroon na sa negosyo, it goes without saying, ang negosyante may kung ginaya, may patong ginaya, may ginansya ginaya. Amo lang parayag ni Mr. Pitpico, so ginaulat nila karon, hopefully sila sa ilati may arag kontani sang magpakita sang interest ka mga miyembro sa junta direktiba kag magsabat sa ila sini panawagan kung makigsugilanon. Daway gid ni sa nagsugilanon sila bisan ka dali lang? Nagligan pa man ang imbitar nila. In fact, kung madumduman mo, kapila na gani Pagis Simban, Social Action Center, ginimbitar ni sila tiway galing kadto. Diba si Way na mga board of directors ang Basiwa? Hindi sila kumitang Kaya mo nang lain kay ang Gabriela, no? Nagpatawag naman kay Madam Monadia Hardin, kay siya nag-represent sa women, way may sa ganing istorya sa amon. Si Muna? Tikay kwa na siya, ang iyang ginapungkuan nga poder, kwa na representing the women's organization. Okay. Wala siya? Wala siya gani kung meeting sa women's. Basi sa mga men and women sa iya? Ay, doble yan. O sa board of director bla? Ang mga board of directors, di bla men and women na? Ate, kay may bayi, may laki man mo. Tuod man, no? Pero ito, anyway, mo na subong ang pagkabaton sang nagtubig kamera sa meeting kag ginatalakay ni isang board mo nga nagdako-dako bisla kadto sa guasang Basiwa kag maghimo sang mobilization activity. Why pa ni may baluhan kay siling ni Mr. Pico magalawig pa ini posible kung magsige man dira why pa sa development kikan sa Basiwa Board of Director. Ang aksyon ay tayo hupon na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hopon, balita gikan sa Special Assignments. Matapos ang balita ni Aksyon Art, kadtuan tang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa nagalaptang ng mga materials dito, mga sulat-sulat sa Southern Negros, sila binasa syudad sang Kabangkalan, batok sa mga progresibong party list. Ini gintawag nila nga pangguba sang militar. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Sa patrol, Aksyon Alvin. Aksyon na Rex halin sa individual nga pangalan sa mga lideres ng progresibo nga grupo sa idalon sa nga Bayan Negros. Subong yan naglumpat na sa party list ang estilo sa nga mga militar agud maguba ukon maguba ang ining
progresibo nga grupo o kung legal nga progresibo nga grupo paagi sa red tagging diin red tag na ang ngalan sa mga party list. May nga ginapahayag ni September 21 Movement Secretary General Felipe Helye ni matapos nga na-discoveryan Action Rex ngay mga leaflets o kung mga balasahon nga nagalapta sa mga merkado kag iban pa nga pangpubliko nga lugar sa siyudad sang Kabankalan. Sa diin sunod diri kay Helye kung ginpalapta sang mga militar sa adto ang ila sini nga mga pangalan sa pila ka mga lugar sa Southern Negros kag iban pa nga lugar sa probinsya. Karon naman party list naman kaangay sining Bayan, Gabriela Women's Party List, ACT Teacher kagang iban pa karon ginakabig na bilang mga komunistang progressive groups o komunistang progressive party list suno sa iya. Nawadog ang pagida diri Action Rex ni Helye nga ang it's either no sa tatlo ka mga miyembro sang Philippine Army assigned sa SOR kaangay sang 303rd CMO Battalion, mayara man 62nd Infantry Battalion kag 15th Infantry Battalion. Amo ang nagpanglapta sang sining mga balasahon. Agud jadto nga mapakala. Ano to nga grupo? Iya sang ginapatihan niya, iya sang grupo sang 303rd Philippine Army sa idalom sang 303rd CMO Battalion. 62nd Infantry Battalion kag 15th Infantry Battalion Action Rex. Muna ang ginadudahan nila nga nagapanglapta sa mga leaflet sagud pakalainon o kung gubaon ang ila sini nga grupo dito man sa mga pumuluyo sa Southern Negros. Inang paglantaw ni Mr. P. Hilye, ha? Action Rex ang muni ang iya sini nga pananawan. Now sa karon suno sa iya nga ang nagakatabo karon nga ginahimo karon sa mga militar batok sa ila sini nga grupo isa man kasahi sang harassment, isa man kasahi sang pagpamahog kag posible mangin sa palaabuton mangin biktima man sang extrajudicial killing kaangay sang natabo kay Attorney Ben Ramos. Diin sunugid sa iya Action Rex nga wala man sang konkreto nga basihan ang mga militar para iretag ang ining mga legal nga organisasyon na nagarepresent man sa Kongreso bilang tiglawas sa mga pumuluyo. Ari ang pahayag ni Felipe Ipe Helye. Nag-distribute ini nga material sa public market sa mga katapos sa Philippine Army kag para sa amon na kabayan sa pagpakalain kag red tagging. Makita mo lang diri ang party list kag gingkabig na nila nga mga komunistang grupo ang ini nga mga organisasyon no. Para sa amon kabahin ini sa build up sa mga target nga mga personalities kag target nga mga organizations. It's either mangatubang ka sang harassment, intimidation, threats o kun manging target ka sa worse physical abuse, including extrajudicial killings. Nawala man sila sang konkreto nga basihan. Nga ginredtag ini nila nga mga grupo. Anong katapos sa Philippine Army ang nagapanagtag sini, sir? Diri sa Kabangkalan ang nag-exist diri is 32nd Company sa 3rd CMO Battalion. Ari man diri ang 62nd Infantry Battalion kag ang 15th Infantry Battalion. It's either sa ilang mga grupo amo ang behind sa sining verification campaign. Action Rex ang pahayag ni Helye. Balita sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon. Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:37 na. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sandali mga kaaksyon, ma-relax kita na magkadali ha. Sa mga kaaksyon tadra may TC para sa immunity booster naton, alkaline base nga vitamin C. May TC ang ngalan sini para sa taong ginaubo, ginakataro, kag ginatrangkaso, may TC lang ang tumaronta. Kay siguradong sigurado, mangin mabakod ang aton sining nga immune system. May TC mga kaaksyon.
Plus dugangan tapas ang Santon Plus Herbal Capsule pangpatunaw sa mga bukol-bukol sa kalawasan ta. Hubag sis tumor kagwaiter, Santon Plus Herbal Capsule mga kaaksyon. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag may tisi mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar, kag sarangman mabakal ina online, kag pag-deliver sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph. Kundi gani sarang kamo magapadala sa mensahe, mag-order sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Sa mga kaaksyon ta diraho, basi nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation ang inyos ni Kantuan. No? Malakay Finance Corporation, yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka mo katawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasait nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Ayos ma-unload tanay makadali ha. Pag-relax kamo diraanay sa inyo siniginahamtangan samtang nagapahunay-hunay kamo, nagapasilong sa sining mainit nga tiyempo. May lang pag-monitor kay Yeye Leonidas kag sa pamilya Leonidas dira sa Pait, La Carlota, no? Sa kay Nilda Siguanse, kay Mary Jane Saludares, kay Dali Yasa. May lang pag-monitor ni Dali Yasa, kay Joe Mungcal Torilla, Judith Calves Pampusa, Christian Roas, ang Victorias, Evelyn Nipomusino, watching from Santa Ana, Manila, si Evelyn Nipomusino, and si Philip Lorente, dira sa Barangay Minuyan, Morsya, no? Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, sa kay Percival Villamor sa Likaw, tasang imudugo naman da, parte ko no sa palapta nga may aswang hindi ka pa sige lang bala pers. Malang pag-monitor sa kaya Gary Lake Manzanida Liza. Ay pwede si Sir Gary Liza dira sa Victorias, may lang pag-monitor, no? Kay RSP Cardo Dalisay, may lang pag-monitor. Amo na yung tirada da, no? Kay Toto Kasiple, may lang pag-monitor watching from Saudi live. Mayong udto sa pamilya Kuna, pamilya Kasiple. Toto Kasiple niya. Ayos kay Ronnie Robles. Good nun, Aksyon Rex sa muna resulta basta relax ang jail officer palagyuhan gid ka preso. Amo man gani. Maria Los Grijaldo Makunat, may lang pag-monitor. Joven Palay Dilucanog, may lang pag-monitor. And sa kay Jocelyn Kalamaan, may lang pag-monitor. Sa Grihok Bacolod, ari naman kami monitor live Justice Verdict Security Services Staff. Greet lang amon manager Mr. Ray Penuela, Operation Officer si retired Second Lieutenant Jimmy Sige, Office Secretary si Miss Maloagi, Security Inspector Reserve Corporal Michael Salvidio, OIC Philippine Marine Retired Second Lieutenant Orlando Omari Mintaria. May lang pag-monitor sa inyo da. Kay taga Mansumbil, may lang pag-monitor taga Mansumbil. Kay Toto Aldrin Limaco, ho? Gatamyaw lang sang good PM sa kay SPO for Joel Octaviano sang Woodside Alihis ga-monitor gid siya subong. Si SPO for Joel Octaviano. Halin sa kay Toto Aldrin Limaco.
ang pagpanamyaw. Kay Teresita Aurita Kahuraw, may lang pag-monitor. Kay Ramona Kahuraw Kaglia Risaga, nga nagapamatigid. Sunday Mercano, may lang pag-monitor kay Sunday. Dira sa Pontevedra. Lunila Tarosan watching live. Thank you so much, Lunila. Kay Valencia Kinet, may lang pag-monitor. Kag salamat gid sa paniyaga. Idol. Valencia Kinet. Kay Mabel Moren, may lang pag-monitor. Mabel Morin. Sa kay Amado Ladua Jr., may lang pag-monitor. Kag kay Paring Pons Espino, may lang pag-monitor man. Sa kay Nunoy Tahunes, may lang pag-monitor noy. Kay Ronquillo Simeon, nakatutok na sa Aksyon BBB ang taga Barangay Abuanan pre. Ready na sa Aksyon Balita. Ayos Dagang salamat paring Ronquillo Simeon. And kay Heaven, Mary Grace Eugenio Fermin, may lang pag-monitor. Ayos. Sino pagid? Si Joyski. May lang pag-monitor mayong udto. Ga-monitor lang kami di. Oloyroan kag Jovel Timtim. Gapamatigid kami sa Bata Roslon. Okay. May lang pag-monitor na sa inyo. Kay Reinhardt Lindaya Morino. May lang pag-monitor kay Reinhardt Lindaya Morino. Dira sa Manukan Country, lihog lang ko sa tanan nga nagapamati sa Barangay Carolan, Kabangkalan, ilabi na gid sa akon nga kapamilya, Morinio. Salamat gid. Thank you so much, Reinhardt. Dira sa Manukan Country man. Manjo Arniho, may lang pag-monitor. Soberano Dines, good afternoon. Sir Rex, pakibati po sa ako sa family Soberano, Barangay San Pablo, Manapla. From Dines Soberano, Marikina City, Manila. Ayos, dagang salamat, Dines Soberano. And kay Paring Ed Lumugdang, may lang pag-monitor sa mga miyembro sa Bacolod Eagles Club. Amo na yung tirada na Paring Ed Lumugdang. Bacolod Eagles Club. And sa kay Madam Virginia, San Antonio Olpinda, may lang pag-monitor dira sa Barangay Estefania. Message ko sa okay, naubusan sa load gali kahapon nga wala sa maka-message. No? Si Madam Virginia San Antonio Olpinda. Pero pamatigid ko Japon by radio lang. Sakto gid tama kainit sa Barangay Estefania sa Silin Homes. Akon bala bata taga Calatrava man, call ko ni sa karon about aswang. Hihihi. Thank you gid. Salamat. Wala to Madama Verinia San Antonio Olpenda. King klaro to sang chief of police. Rodel Alfonso, may lang pag-monitor sa siningod to. Diri sa aton sining pag-pangalaga. Paring Mark kag Ems Magbanwa, kamusta? And paring Tip-Tip kag Lerasan. Paring Renz kag Lia Campus. Kay paring Philip kag Tintin Rizaldo. Sa kay paring Elmar Tafangco, kay Commander-in-Chief ni Drama ilang pag-monitor. And sa kay paring Renly Marter, dira sa Banwasang Valladolid, may lang pag-muni-muni. Sa siningawd to, diri sa aton sininga pag-pangalaga. Ayos, sige, daligid lang, standby mga ka-aksyon. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante, mga pahanumdum. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat
nagligan. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakulod aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakulod aksyon radyo. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag
kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kaintangan. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:55. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:56 ang aton oras, 12:56 na. Pabalik kita dre sa aton sining pagpangalagad kay Mr. Romeo Florete. Nga naga-monitor sa sining odto, Mr. Romeo Florete kay paring Emilio Sigumpan. Wala nga pag-monitor paring Emilio Sigumpan. Kay Gerson Arcelias kasi Plegliho. Always gid ga monitor, good PM lang sa gwapa ko nga misis. Regards lang sa mga pamilya ko sa Prosperidad, San Carlos. Alin sa kay Gerson Arcelias Kasiple, wala nga pag-monitor. Ayos. Sige. Daligid lang mga ka-aksyon. Kaya rin si Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kangtaran sa Regional Office ang Crime Laboratory. Magatukod sang Satellite Office diri sa Bacolod ho.
Bacolod kag Negros Occidental may kaugalingon na nga Soko Team. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Right, Aksyon Rex Peregrino, Cantong. Ayo di purma. Do din ka nga kwan subong nga buho? Well, we are here in the right pool. Rightful. Ayo di purma. Hindi Buti mga kita sa mayo nga buho. No? Okay. Amo nang mayo da. Oh. Kaya ra ka sa mayo nga buho, kag mabugnaw nga buho, tanan nga buho sa imo na. Ayo di purma. In other words, pangbuhuan ka sila. Ay, kasal. Dala si Kagawad Joffred kang si Cap Chad. Kamusta sila subong nga duwa man? Ati pangbuhuan ta sila eh. Pangbuhuan sa din man? Sila eh para magtubod, no? Ayo di purma. Kay sa buho Axorex, no? Kay Joan Mil may lang pag-monitor kay Girly Mi atong Salazar. Ato nina, no? Ato nina. Ato nang duwa, no? Ang magagawa do ti patay, no? Patay huya. Ayo di purma. Doon ito ba si Kagawad Joffred kang si Capchat, no? Guro ga siliburo pa to. Ga siliburo guro to sang chimpo giro, sang chimpo siguro. Sa chimpo na. Anyway, dalawang tulog na naman lang Pebrero na. Nga may ano sa Marso, iya? Ayo di purma. Hindi sa Pebrero, iya. Okay. Niya. Dalawang tulog na lang Pebrero na. Way pagani iniro. May Pebrero na? Dalawang tulog na lang gani, Pebrero na. Hindi na pag lampuwaso ng iniro. Ate, okay. Ayo di purma. Ikaw lang hindi ma-catch up din ng bot ko silingon na. Bot muna na, no? Pwede na, no? Doc, Camel. Good afternoon to you, no? Amo na dagtirada da. Good afternoon to Aksyon Eric. What can I do for you? Kunin mo lang diri Aksyon Eric. Ayo di purma. Manawad ako ng guys in Lerica, si mo? Sa dason lang si Mana. Good. Dason lang si Mana. Si Cap Joffredo Arisa sa piyak na linyaw. Sino? Cap Joffred. Si Cap Joffred na. Kag si Cap Chad. Okay, ikuha na. Yan o? Ipirahan. Ayo di purma. Hindi amo. Dugay pa na karon nga gapagulo ko na batsa ka mo na karon. Mainit ulo na mo ni Axorex pang buuan ta kamo da, no? Buuan sang. Anong itsura sang La Castellana, no? Ati pura buho eh. Buho sang? Sang buho. Ayo di purma. Ayo. Ano ni ang regional office ni isang crime matukod sila sa Bacolod kag Negros sang Soko Team? Yes, Aksyon Rex, good news ni kidaw first time matabo ni Guro ng crime laboratory dito sa Region 6 or there sa Region 6 pala sa Iloilo. Mapatukod din sila daw sa satellite office Aksyon Rex. Sa Bacolod na? Oh yes, so in fact may ara na actually team nga gin-create na duha ka Soko team Aksyon Rex mong ang team 1 ng Negros Occidental nga Scene of the Crime Operatives under ini siya kay Police Lieutenant Colonel Helen Pasoy. Ang team naman niya sang Soko nga intended for Bacolod City under ini sa kay Police Lieutenant Colonel Paul Puente Espina. Now, gin-create din duwa ka team sang Soko Action Rex para nga nablang madasig ang pag-responder nila sa mga krimen nga nagkakaroon sa Bacolod kag Negros Occidental. Kasi kung imo Action Rex experiensyahan ang Soko ko sa pwerte kadugay nakabot mo sa mga crime scene bla. Gani man. Tinakitaan ini actually. Subong bali ang plano sini may yara sa Bacolod, may yara man sa Negros. Yes, Action Rex. Good na. Effective February 1 eh. Oo, una ini napatian sa Negros siya. Ang Negros siya sa Nokpo base ang Soko Team.
Kung may-ari na sa satellite office, dito po, most probably, din na sila guro actually Rex sa Bacolod eh. Bacolod. Pero kung may kalantuan sa outside sang Bacolod, kantuan gina nila eh. At yung, ang outside Bacolod, di mga banwa kasi dahil Aksyon Rex, may mga krimen, ang soko na isa ka team, under sa kay Police Lieutenant Colonel Helen Pasoy, ang muna makanto. Tapos din sa Bacolod kung may incident, halimbawa may mga shooting incident, may suko kita diyan nga standby Aksyon Rex sa Bacolod diyan. Under rin sa kay Police Lieutenant Colonel Paul Puentes Pina. Confirm din sa aton sa exclusive dapat may ang radio. probinsya gini kay lapad sa dapat may suko sa north, may suko sa central, kag may suko sa south. Oo, dali kasi ang nantaw di Aksyon Rex, medyo kulang magiman sa manpower pang soko naton mo. Okay. That's why nga ang chief ng soko plano nga makapagigangot sa kay Lieutenant General Pamuspusan para nga i-drop up ining kakulang balas ang personnel sang soko. Kay ang kada team Aksyon Rex, 4 na ni ka personnel mo. Ikalima including sa serving in charge sa team leader. So kulang-kulang manpower ang atong soko, pero para nga papadasig ang pagresponde sa Rex sa muling plano nga ang Bacolod may kagalingon nga soko isa ka team, kag ang Negros Occidental mga banwang kasyudad may kagalingon man nga team sang soko Aksyon Rex. Ginikonfirma rin sa aton sa exclusive interview naton kay Police Colonel Enrique Ancheta, bali mo ni siya ang Regional Chief sang Regional Crime Laboratory Office 6 sa diin sa isa nga pagpahayag. Sino to si Argel? Si Police Lieutenant Colonel Enrique. Sabi ko si Argel. Di niya si Argel? Atos Mindanao pag-uruay, no? Oo, si Argel Ancheta. Ito si Mindanao. Ito si Munasay niya. Si Police Colonel Enrique Ancheta, bali pag-ulis na chief sang crime lab, Aksyon Rex, ginko para may nisaton nga tisiling niya para mapadasig ang pag-responder sang soko para ma-preserve ang crime scene, makuha ang mga ebidensya importante kinahanglan sa mapasang kaso, imuhang hindi na kay hindi man gusto ang ato sa mga bago GPNP na mahina kag madugay pala ang pag-responder sa aton nga mga soko in terms na may mga kaso nga importante na dapat sila na responderan aksyon na Rex. Sisiling ni Police Lieutenant Colonel Enrique Ancheta, hopefully by February 1, mag-start na ini kag mayara na kagulingon nga soko team ang Negros kag siyudad sang Bacolod. Kaming team dito na standby sa isang team, no? At magdadala rin ako ng isang another na van na para sa kuman para naka-standby din dito yung isang team natin para sa activation, nalalapit na activation. Hindi actually matagal ng plano. Pero dahil sa kailangan nating tulungan ang BCPO sa mga responde ng SOCO, ay kaya nandito isang team. So nagdagdag ako ng isang team dito sa Bacolod. So ang dalawang team, ano ang gagawin nila sa? Yung isang team na siyang responde sa Negros Occidental, yung mga kaso doon. Pero may isang team dito naka-standby para sa Bacolod City Police Office. Anong gagawin nila sa team? Siyempre, naka-ready yan pagka merong responde. Kasi ang ating Negros, isang team lang natin na pagka nagkasabay-sabay. Pag kami meron doon sa Negros at meron din dito sa Bacolod, medyo matatagalan yung responde kaya mas maganda. Nag-tip up na lang kami ng another na tao, communication para tutugon sa pagka-responde na may mga kaganapan na barilan dito sa Bacolod. So, Rex, si Police Colonel Enrique Ancheta, ang Regional Chief sa Regional Crime Laboratory Office 6, na exclusive interview sa aksyon nato ang sa plano nila nga mapatukod sa tawag na satellite office. Ang effective February 1, may kagulingon ng SOCO team ang Negros Occidental at may separate man nga SOCO team ang Bacolod City na mag-responder sa nanuman nga mga krimen na katabo diri sa aton sa Bacolod ang palibot-libot sa probinsya sa Negros Occidental. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Pangulo nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Eric, kadtuan tang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. May kang tanan sa Provincial Administrator nga si Attorney Diaz, ginmanduan ni Gob Lacson nga makigsapol sa joint ventures partners angot sa manubo nga ginaganar sang cyber center. Ay na, nung sitwasyon da nga daw puro naman da ganigar kilada. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Mar. Aksyon Rex, dabo-dabo gawa sa bansang problema nga dapat resolbahon ang gobyerno provincial sa idalaw sang pagdumala subong. Gobernador Eugenio C. Bong Lacson. Dari sang ginapalitikan ka ginapalibukan nila amo ang jutay ka income kon ginaganar sang gintukod nga Negros First Cyber Center sang urihin na tukibang nga ini ang ginadubalan na ang grupo nga nakabase sa Metro Manila pagi sa kay Donald Amparado managaserbi bilang corporate secretary. Surok kaya Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II may information kag report nga nakalapot sa iya ang provincial government why pas ang nabaton nga share sa kabugusan nga 2019. Latest is 2018 pa lang. Angot si Governor Bong Lacson nag-ayo sa iya kung mahimo ipatawag kag sa pulon ining mga personalidad sa likod sang joint venture agreement pero tawag na joint venture partner to hambalan kag tingwaan nga malabot ang ginatawag nga win-win solution. Kung why there is ang ginatawag nga win-win solusyon, ginapanuhan sa nga probinsya ang pag-resent sang joint venture contract ibalik ang pagdumala sa gobyerno provincial. Pwede man nga kumarabot ang win-win solution para yun ang third party nga mo ang nagdupala sa saring proyekto. Ari si Attorney Ray Frando Diaz II. Cyber center to dako gid yang aton amortization compared to the income. And I was also told, I don't know, I have to confirm it, that wala pa sila kabayad any share for the province for the whole 2019. Ang 2018 pa lang ang nabayadan. Itali 14 million ang guaranteed, more or less, or 15 million. Gamay yapon, so hindi ta yapon ka reach ang projected yan hindi na direct pa ko ni Gob to sit down with the other joint venture partners and come up with another solution, basta win-win solution. And I was also wondering ang Treasurer's Office, why man padala billing o why nag-remind nga may kulang sila. Tuwan nga natapos naman ang pag-review sa status ng sining proyekto kag may naman sa legal opinion sumiter ang Provincial Legal Office to minarat na lamang subong bala padayon kung hindi ang joint venture agreement. Report kikan sa Kapitolyo Provincial ang Aksyon Marlon Hinovia una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon ta dira Santon Plaza Herbal Coffee Mix, ang coffee sang bugos nga barkada kag bugos nga pamilya. Maka Santon Plaza Herbal Coffee Mix ka ga-relax ni nga daan sa paminsaron tamo magka-relax paminsaron kag lawas nato, ha? Wala nagakurog-kurog ang atong sining lawas. Hindi acidic kag makabuligid sa ikayong lawas ta. Santon Plaza Herbal Coffee Mix. Isa pagid Santon Plaza Herbal Soap ang pampakinis sang kutis, pampaputi sang kutis, pangkakas punggod ni kag wrinkles, pikas-pikas sa guya, kag ang baho sa ilok, kakason ina sang Santon Plaza Herbal Soap, no? Ang Santon Plaza Herbal Soap para ini sa
bugos nga pamilya, laon balo kag binayaan. Ay, porti Santon Plus Herbal Soap kag Santon Plus Herbal Coffee Mix. Sarang mabakal sa masuki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarang man mabakal ina online o kundi gani pa deliver sa inyong apuluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sarang mag-order sa Kalusugan Yan Facebook page. Isa pagid gali mga ka-aksyon, standby anay Aksyon Rodrigo Tiba, Aksyon Percival, kag Aksyon Tomon 40. Santon Plus Herbal Oil mga ka-aksyon. Santon Plus Herbal Oil para gid ni sa inyo tanan-tanan nga mga ka-aksyon ta. Ilabi ng mga athletes ta, hindi ka athlete ha. Mga athletes naton nga mga ka-aksyon. Sakit ng lawas and tuhod. Tapos tapos mo basketball ang tanan-tanan ga sa lalakit na nga parte sa aton sining lawas. Ang manami diri mabanyo santa sang Santon Plus Herbal Oil, no? Ang likod tay pamasad ta, ang hawak kadaga palanakit. Pagkaligad sang 30 tudtob isa ka oras nga pagpamanyos ta. O kanami na sang pamatsyag. Tungod din na sang Santon Plus Herbal Oil nga mabatsyagan tang alibyo sini, no? Mabakal sa masuki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag sarang man mabakal ina online o kundi gani pa deliver sa inyong apulian, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or magpadala lang mensahe kung anong order ninyo sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Sa mga ka-aksyon tadra ECS Millones 2020 para maka-join kamo sa promo, ang mga participants ta pwede gid kamo ka-join sila. Isulat lang sa isa ka 1H size nga papel ang complete nga ngalan, edad, address kag contact number. Kag permahan isulod gilayon sa white legal size envelope mga ka-aksyon. Kag may butangan nyo da promo title sa GWA ECS Millones 2020. Para hindi ka mo magtalang, kadto ka mo driho sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya reading guidelines, reading mga proof of purchase nga kinanglanon ta para sa ECS Millones 2020. Katulad sang unique toothpaste, Pride detergent, Star Wax floor wax, Shield bath soap, Smart dishwashing, White Rose Kojek white soap. Amo nang aton sining gamiton nga mga POPs. Pero mas maayo magkakadto ka mo dre, madala ninyong tanan ninyong wrapper sang ginpanghambal ta nga produkto. Ang proof of purchase nga gamiton ninyo amoy ng unique toothpaste, Pride detergent, Star Wax floor wax, Shell bath soap, Smart dishwashing kag White Rose Kojek whitening soap, no? Amo na ang 5 mga ka-aksyon. Ma-start na ta sa draw date naton sa Pebrero 8. First draw naton February 8. Ang duration sa promo sa week 1, January 27 to February 7. Amo na mga ka-aksyon duration ta sa naton sining promo. Magpasakop na sa ECS Millones 2020. Kadtuan taning balita gikan sa aton sining mga out of town reporters. Unahon tanay ang balita gikan sa siyudad sang Sagay. May kantanan sa isa ka preso nga nakapalagyo. Ay pertiho 25 milyones pesos nga padya kung sino man makatudlo sila. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Percival Villamor. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa siniiyang udto ang isa iya ka puganti, isa ka preso nga nagpuga iya gikan sa pasilidad sang Sagay BGMP nga amo si Ronel Sibuan ni Humawan. May kaso ini Action Rex nga karnaping. Kaga sang nagliligad iya nga mga tinuig
kag residente ini Aksyon Rex sang Asinda Balod, Barangay Tadlong, Siyudad Iyasang Sagay. Kag ang initial investigation niya Aksyon Rex sang mga jail guard. Kag suno sa interview naton niya sa amo iya nga warden nga mo si Kevin Bonilla, warden sa amo nga BGMP. Ang ila initial investigation kaina sing aga Aksyon Rex mga in between 5 AM to 6 AM naghimo ni sila sang ginatawag nga physical accounting. Kag didto na nila ya Aksyon Rex na ibaluan ngining si Renel Sibuan wala na sa iya nga silda. Kag nakapalagyo ya Aksyon Rex kagabi pasado ang bulubanta nila alas 7 sing gabi Enero 29 tuig 2020. Kag kaina sing aga nasapwan na ining suspitsado nga nakapalagyo na Aksyon Rex nga naglumpat iya sa right nga porsyon sa amo nga kudal sang amo iya nga pasilidad Aksyon Rex. Tingog ni police ako ni Jail Senior Inspector Kevin Bonilla ang warden sa amo nga BGMP sa aton interview kay na Aksyon Rex natigayon naton nga makuhaan siya sing pagpahayag angot sing pagpuga sang amo nga suspitsado. Karnaping sir no? Yes sir, karnaping sir. Oo. Pwede tanin mo sir tagaan sing exact information sir kung paano ni siya sir nakapalagyo kagabi sir? Actually sir, I was not present sa mga jail during that time. Yes. May ginatan ko mga personal mga matters. So according sa amon nga duty nga nabilin sa amon mga personnel, around 5 AM, 6 AM in the morning, notice na may ara na kwantang wooded bench sa mga pader. So, out of their curiosity, nag-accounting. Ang iya sir nga kaso is karnaping sir no? Ang moto Aksyon Rex ang pagpalayag ni Senior Inspector, Jail Senior Inspector Kevin Bonilla ang warden sa amo iya nga BGMP. Kag sa subong Aksyon Rex padayon pa ang manhunt operation together with Sagay City PNP sa pamuno ni Police Major Antonio Benitez Jr. Aga pa nga lambardiho para sa pagpangita sining pugante sa sinigid lang aga Aksyon Rex kag upod sang mga jail guards sa amo iya nga fasilidad sang BGMP sa siyudad sang Sagay. Kung ano man ginang update sini Aksyon Rex, tutukan naton, follow up naton. Kag ipalayag naton sa mga public affairs sang Aksyon Radio kung ano ginman ang madangatan sini nga kaso. Mga kapilasan sa iya mga kalawasan. Kag amo ni madulong naton ng mga report sa sini nga udto gikan diri sa siyudad sang Sagay. Aksyon Tamon 40 nag-report una sa balita una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Tamon 40, balita gikan sa Lakbanwasang Sagay. Matapos ang balita sa Sagay, kadtuantang Cadiz. Si Aksyon Roger Gotib daw. Dali lang ha, kaya hindi ko ma-check dari ang kay Aksyon Roger Gotib sa piyak nga linya. Daw, ay gidiga kung sa ako, no? Daw ay pakita di sa ako. Ang report ni Aksyon Roger Gotib, no? Sige, pagkaroon lang ng balita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz, Aradasimo to, ma-check mo na. O sige, kay Drisa, kung nga daw ay di ka-reflect niya, anong tabo ni siya daw, hindi siya kauyo na. Yari ang kaundas ang report ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz, sinimay kang tanan sa wing van, tracking, kargado sang 510 kasako sang feed sa aksidente nga tumba sa National Highway sa mga siyudad sa detalye. Upod ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Aksyon Rex garbage karon ang malaba nga barandilya sa DPWH sa Bayan City Oso, Barangay Burgos, Siyudad sa Cadiz National Highway. Matapos nga ginbungguan ini o kon gindalasdas ini sa isa ka wingman nga tracking nga kargado sa 510 ka sako sang feeds nga igabiyahe kung tali sa Siyudad sang Escalante
Suno sa report natabo ang insidente mga alas 5 takna sinigid lamang nga kagahon sa Enero 30 kag ang wingman ginamaniho ini ni Rodolfo Villanueva sa ukon 43 anyos sa edad kag residente ini sa Kasinda Binitin, Barangay Blumetrit, Murcia, Negros Occidental. Ang report nagapayag alin sa syudad sa Bacolod ang among wingman nga tracking kag magapadulong kunta ni syudad sa Escalante agon ni-deliver ang among feeds apang sa inisya makalabot sa among lugar sa may sitio Uso. Hinali lamang nag-overtake sa iya ang isa ka salakyan kag nagasundan niya sini ang isa man ka single motorcycle na dapat niya sini nga pagalikawan. Sa iya sini nga pagalikaw dito kag azawadan sa balanse iya salakyan kag natumba ini nagdalos-dos sa malawigid nga barandilya sa DPWH sa tupa ba sa gansang kampo. So ang damage sini ang iya sini nga karga ang salakyan, ang barandilya kag ang kampo sang tubo nga ginaparigyan sa gisaman ka asendero. Gin-report na wala man sa pilas ang driver kundi mga balda lamang kung bukol sa lawas kag inisya ang gindala gilayon sa bayan sa Cali City Emergency Clinic apang nangin outpatient inisya. Yara naman karon sa record sa kapulisan sa bayan sa Traffic Investigation Section ang ini nga kaso. Report gikan sa syudad sa Cali una sa Balita una sa Aksyon. Di sa Aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Roger Gotim. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang Cadiz, kadtuan ta si Aksyon Percival Villamor. Balita naman gikan sa siyudad sang La Carlota, 78 ka mga motorsiklo na konfiskar sang La Carlota City PNP umpisa bulan sang Disyembre 2019 tubtob Enero 2020. Yaring detalyo pod kay Aksyon Percival Villamor. Yes, Action Rex ang La Castellana Police Station sa pagpamuno ni Police Captain Renante E. Bustamante, acting Chief of Police sang La Castellana PNP. Suno sa Traffic Section Division sang La Castellana PNP nga ginapamunuan ini ni Traffic Police Chief Master Sergeant Ulysses G. Tuong, Police Staff Sergeant Francis E. Barillo, Police Corporal Cesar D. Rosales Junior, upod ang napulo ka traffic enforcer sang La Castellana PNP. Ang La Castellana PNP malin sa December 2019 pakadto sa January 2020 suno sa record sang traffic investigator sang bulan sang tuig sang 2019 may ara sila 45 ka mga motor nga na-impound pakadto sa January 2020 may ara man nga 33. Ang kabilugan nga na impound o kung nagkaladakpan sang motor mga gadalagan ini 78 kabilog ang total sini nga na-impound nga may mga violation ini sang open muffler kag naglubag sang municipal ordinance sang banwa sang La Castellana. Ang ordinances nga ginapatuman sang banwa sang La Castellana amo ang Municipal Ordinance 1989-3 kag ginapaabot man sang aton kapulisan sang La Castellana nga kun mahimo nga ang tanan nga mga motorista nga hindi kompleto kag open ang tambutso sini iga ayo sang aton pamunuan sang pulis nga iga islan sa gilayon kay kung madakpan pagid ang mga open muffler kay magahod ini pamatian may nagakaigo nga pag multa sini sa tagsa-tagsa ka mga driver kag tag-iya sa mga motor nga nagaalagi sa municipal sang La Castellana. So nagapaabot si Police Captain Renante Bustamante nga magkooperar ang tanan nga mga motorista dire sa banwa sang La Castellana. Report live gikan dire sa La Castellana PNP para sa Aksyon BBB program. Una sa Balita, una sa Aksyon. Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 1:27.
Salamat gid Aksyon Percival Villamor, balita gikan sa area sang Central Negros. May lang pag-monitor sa kay Cyril Lama dira sa Kamindangan, Kawayan. Kag kay Lucia Pacaldo, may lang pag-monitor sa Pamilya Espanyol diri sa Baybay Maricalom. Salamat gid Leoncia Rich Tapil Barcoma. And sa kay paring kinalon sagay, kay Toto Kasiple, Nina Deras Maniego, wala nga pag-monitor kay Robbie Rosme. Ayos. Sige, dali gid lang mga ka-aksyon. Standby sa aton sini nga pagpanumbalik, dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bakulog nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na
Bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 1:34 nga ton oras. Ari nang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton nga lawas. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ang sobrang dapat buhinan nga kabangdanan sang balatian? Kahapon ang gindiscuss naton sobrang sugar, sobrang kolesterol ho. Kaya ang sobrang kolesterol magaresulta sang hypertension, stroke kag iban pa. Sobrang uric acid naman. Ang sobrang uric acid magaresulta sang gouty arthritis, kidney stone kag iban pa mga kaaksyon. Damo pagid ang sobrang asin, sobrang tambok, sobrang creatinine, sobrang acid, constipation kag iban pa. Sa Evergreen Herbal Capsule, madamo gid ang mabuligan sini. Magpamati lang kag magtumar lang adlaw-adlaw. Amo na importante, pamati lang sa mga tips sang Doc Kiko Alternative and Health Food Center parte sa Evergreen Herbal Capsule. Namigid ni nga makatumar kita adlaw-adlaw, no? Para inyo katimbang sa ikayong lawas. Para sa dugang nga kasayuran, mag-text or magtawag na lang sa kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-1264595. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad. Kita-kits kita buwasa sa inyo sining palatuntunan. Salamat sigid mga kaaksyon, standby sa This Is My Life. Igasunod sa dili ginamang madugay, upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Casting Company, sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo.